Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Mayong hapon na naman sa itong mga pinalanggang mga tagpalamati kagangaton man pagpangamusta sa inyo sa karon iyang adlaw.
Huwebes ng edisyon sa This Is My Life, Hulyo 2, ikadwa na nga adlaw sa bulan sang Hulyo. Sa tuig 2020, pero ang tisman si Tita Wilma maglingaw sa inyo kag magupot sa inyo tubtub-tak na stress sa siningapon, nakapaniaga na. Sa ito dira mga kauturan nga nagahilay-hilay, kag nagasulusandig sa ila na pungkuan, kag nagapatumpang mga batiis sa dibain, kung saan man nga bangko dira, mataas man or manubo, basta tawi, patunaw-tunaw lang niya sila. Nagangiba, panarapo pa sa ila siniba-baho, iban nga panutpik pa, okay, salamat sa Diyos nga nakapaniyaga. Survive, no? Pero sa ito naman mga kauturan dira nga nagahimakas pa sa inyo, ara lang kita. Updanay kita sa gyapon tubtub-tak na stress, kag updanay man kita paniyaga. Although nga aton sinikalangitan kung magtangla kita sa kalangitan, magalumon pero kapaang sa gyapon. Mahatag matada karon gamay nga update sa aton panahon halin sa aton Weather Bureau ang pag-asa. Ang aton pagpangamusta hindi lang diri sa Metro Bacolod kundi sa probinsya sang Negros Occidental Central nga bahin sang Negros kag bugos nga isla sang Negros. Asab duha ka probinsya of course dala na dira ang Negros Oriental sa kutob sang aton malabutan pati na mga kaiping naton nga mga kaislahanan sa apat ka mga probinsya dira sa Panay. Iloilo, Antique, Rojas and Capiz, mayong hapon, kamusta ka mo dira iya? Palareho kita nga napaidalom sa gihapon sa modified general community quarantine ti extended kita, di ba? Okay. Apadayon lang, go lang kita sa aton paghimakas, kag go sa gihapon kita sa pagpakigbato sa COVID-19, kag dala na dira ang aton man paghalong sa aton kaugalingon. Baho, no? Speaking of COVID-19, tiindi gid manigar sa gihapon, Naghambal si Tita We nga napasalamat kita or konporme kita ginasuportahay neton ang pagpatuman sa gihapon sang curfew hours sa tiun sang kagabihon kay ti sa kamagturan makita gid man naton kag mabatyagan na naman naton tanan ang epekto sini sa aton tag sa kakaugalingon kag sa aton magpagsinalayo nagahagan-hagan ang mga krimen nga nagakatabo, di ba? Yes. Pero ara gyapon mga violators, wow. Okay lang, may nabatian ko, okay lang niya tawi. May manilhig kami to sa barangay hall mo. Magdagnas kami to, okay lang na ya, basta pa gusto kami lagaw. Mga anak, wala gid kamo yung obrahon sa inyo kaugalingon. Abi pagpalahimunong na lang kamo. Kag hindi man malikawan ang kung kaisa kalipat sila sa pagsuksok sa ila face mask kag yes ang pag-observe man sa social distancing. Kahapon ba, masigwe gid si tawa. Tingala nga ginpalapitan na gid siya, kag sitahon sang pulis. Kay ti, ma'am, ang imong face mask, halimpya kay ina sa agang obserbar namon niya. Hindi ang pag-ulang italalisay sila sang pulis. Hindi. Ato kang kayong pulis may ebidensya gali for apat gid ka picture, may time pa na mamuha mo ni nga oras amo na ang imo ya face mask ya wala nagatabon sa imo ilong kag sa imo baba ara sa imo sinisag-ang ti mano pa da siya abi ti syempre may inchende man siya way siya naglalis kag way siya nakig-away ti way siya mahimo nagupod na lang ti ara gid sa gihapon hindi malikawan nga nagakalipat sa ila kaugalingon tungod sa ila trabaho mo, nagakalipat sila iya, pero mangin kabahin na gid sa nahambal na naton kabahin na ina sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi. Ang pagtakod sang face mask sa ato nawong bisan diin ka man basta gwa na sang imo puloy-an. Kag ang pag-observe sa social distancing, kag ang personal hygiene, amo na siling tabit-bit gid. Permi, kung wala sanitizer, ano gani tawe? Alcohol. Or may wet wipes kada ibutang sa imo dira nga handbag o kung sa imo man dira nga sling bag para in kaso por kaso may gamiton ikaw. Okay lang na, Tita We, no? Yes. Pero kung maghatag kita gamay man nga updates na tungod sa COVID-19, sa nahambal na yan naton. Diri sa syudad sa Bacolod,
Pasalamat kita kahapon, wala sang may nagdugang diri sa syudad sang Bacolod. Pabilin kita sa 41 ka confirmed cases. Sa ito naman probinsya sa Negros Occidental, may nagdugang kahapon ang kabugusan subong sa nga record sa COVID-19 confirmed cases sa probinsya naton sa Negros Occidental 91 na. 91 na. Nga dugang halin sa mga LSI nga nag-positive, OFW nga nag-positive. So, kita mga pamilya sa mga sining mga nag-positive, ha? Pahanumdum lang ni Tita Wilma, padayon lang ang paghalong kag pagsuporta, tagaay naton moral support ang miyembro sang aton pamilya. Nga nagpositibo, hindi man naton sila pagpabayaan. Di ba, Tita Wilma? Yes. Kung bilog na to, ang bilog nga kalibutan, pila na ang death toll, mas sobra na 518. Naglabot sa 518,000. Sobra na tunga sa milyon ang nagkalamatay sa bilog na iya nga Pilipinas. I'm sorry, bilog nga kalibutan. Sa gyapon nagapangpanguna sang damo patay ang Estados Unidos, ang US. Ang nagapangaduha dira ang Brazil, nagapangatlo ang UK or United Kingdom, kag ang Italy amo naman ay nagapangatlo. Oh yes, pang-apat na tawi kag ang France amo ikaapat nga sunod bandang Mexico na. Ang naka-recover mga 5.9 million sobra man. What singalo naka-recover sa amo mga masakit bala nag-ayo sila. Salamat man ino. Ang active pa subong is 4.3 million. Pero ang hambal naman sang WHO, ang World Health Organization, mangin crucial suno sa WHO, mangin crucial sa Pilipinas ang mga maabot nga sinimana sa pag-away sa paglapta. Sa labi pag nga paglapta ilabi na sa COVID-19 matapos nga ma-monitor sa World Health Organization ang pagsaka sang kadamuon sang kaso diri sa aton sa pungsod. Ang hambal ni Dr. Takeshi Kasai. Si Dr. Takeshi Kasai, WHO Regional Director for the Western Pacific, siling niya nga hindi dapat mag-uyang ang gobyerno sa panahon sa pagpakig-away sa COVID-19 pareho sa pagpatuman sa mga lockdowns para nga mapahinay ang paglapta kag ang paglapta sa impeksyon tugas ng COVID-19. Kag sa piyak sinapadayon sa gihapon ang latnanay suno sa ila sang tawo bisan didto niya sa Metro Manila kag pila ka bahin sang Luzon nga amo ang matanaw naton tama na gani iya ka istrikto ang pagpatuman sang lockdown sa mga nakaligad nga bulan. Ang hambal pagid ni Kasay nga padayon nila nga ginamonitor sa karon ang Pilipinas matapos ang pagpahalog sa mga quarantine restrictions sa diin padayon ang pagdamo sa pasyente sa mga bululngan sa mga ospital. Okay. Sa tuod-tuod lang, tanan niya sa bilog na Pilipinas ara na ta sa idalom sa General Community Quarantine modified, di ba? Ang solo lang gid nga yara sa karon sa extended community quarantine ang gani ang syudad sang Cebu. Amo na siya pero ang pagdamo amo nang ginalantaw sa karon sang World Health Organization. So kinanglan kita padayon kita para nga maghinay ang paglapta sa infeksyon tungod sa COVID nga tungod sa virus nga ini ha. Mga anak ko, Tita we ara naman. Okay. Okay, gamay pagid. Aring Japan, ano pa utang na naman sobra. Utang na naman. 23.5 billion pesos nagpautang sa Pilipinas para ina sa COVID-19 response. Kaya ginpermahan na sa Department of Finance, kag Japan International Cooperation Agency o kung JICA ang kasugtanan para sa 50 billion yen COVID-19 crisis response emergency support loan. Bagay nga gamiton suno sa ila para sa pag-atubang sang Pilipinas sa pagpakig-away sang Pilipinas sa pandemic nga ini. Ang among kantidad
i-convert into pesos, sobra ina 23 billion pesos. Inaiga alukar sa response and economic relief efforts batok sa coronavirus disease o kon COVID-19 nga nakalato na sa 38,511 kag nakadulot sa kamatayon sang 1,270 ka mga Filipinos. Ang pamangkot ng utang sa Pilipinas nagadako pagkatapos isang sang pandemic, bantay lang ang mga apo sa mga kaapuhan tas ini sa mga apo pagid nila may mga utang. Amo na, di ba? Okay, tawi alaw na 42 na Action Radio Philippine Standard Time. Dali gid lang, isa na gid lang ang weather update naton. Mainit na sa nahambalan ni Tita Wilma, mainit sa gihapon nga panahon ang gina-experience sa bugos nga pungsod sa karon. Although ang hambal sang pag-asa easterlies ang babatyagan sa eastern section sang Visayas, sa eastern Visayas na kag sa bahin sang Mindanao. Kag sa Mindalaga naman sang panahon karon nga adlaw nabilin nga bahin sang Luzon, mainit, mapaang. Kag may mga pagtupa man sa hapon o kon sa kagabihon ina tungod sa thunderstorms. Mainit nga panahon man ang mabatyagan naton diri sa Visayas kag Mindanao kag maka-eksperyensya lamang kita diri sa isolated nga mga pagtupa sang ulan. Wala man sang gale warning nga nabatak sa bisan din nga bahin sa nga baybayon sa kadagatan sa pungsod. Kag sa mga masunod nga duha ka adlaw or 3 ka adlaw, wala sang ginapaabot nga malain nga panahon nga magasulod sa aton Philippine Area of Responsibility. So, pasalamat kita, panguyab-kuyab lang da. Mga senior citizen, panguyab-kuyab lang da. Kung wala ka mo aircon, kung wala da kuyab ti karton, gisi ada kagi kuyab-kuyab. Kung magbalhas, papulbos sa likod, ha? Hindi kayo papangita da papel kag butangan sa likod, hindi ang towel. Kaya nga ang towel gina-absorb niya, ang balhas mo sa likod, ti siya basa, ara sa likod mo, halungan ang pulmon. Okay? Bantayan man karon ang aton sulat nga pagabasahon, halin sa aton messenger. Yes, personal messenger ni Tita Wilma. Ang aton tips, ang aton gali ma-share karon ang mga millennials naton, ang mga mahuyugon sa milk tea. Mahuyugon sa milk tea. May tips si Tita We sa inyo karon. No, kag aton man tag sa ka-horoscope bantayan, pagi sa aton tag sa ka-zodiac sign. Pero ari man ang aton matahom nga lelentunon from Patty Page. My Promise. Forever. Agapas yung banwa, mapugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon radyo. Palangga ka mga tagpalamatikag sa ito naman dira mga late tuners. Sa inyo mayong hapon, salamat sa pag-upod kay Tita Wilma. Tub-tub-tak na alas 3 pa kita nga mag-updanay. Sa siniiya nga hapon, gana relax ka mo dira. Balik si Tita Wilma para naman sa itong sulat nga pagabasahon sa sining hapon. Pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo.
Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
Standard Time, 1:51, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito na Dr. Alfred Spear Manguestan Tea ang nagaisahan nun man nga halin sa Pilipinas nga may FDA seal of approval nga mga produkto sang Dr. Alfred. So of course, ining 100% pure, natural, and 100% organic. Tandaan lang ginaton niya ang Dr. Alfred Spear Manguestan Tea nagabulig iniman para hindi ka makaangkon sang kidney stone. But silingon, kung ikaw bala ining mabulubudling pagwa sang liquid sa lawas mo, no? Ang tendency is ang imo acid masupot, mamatamat lugdang, ma-form na siya, matigaan na siya, mangin bato. So, samtang na wala pa hindi ka mo magsalig. Dapat inom ka mo, gamit ka mo sa Dr. Alfred Spear Manguestan Tea. Pero kung may gamat-amat na nga tiga, amat-amato niya ina tunaw para magwa. Kaya nga amay kalidad siya sang alkaline nga yara mismo sa Manguestan Tea, sa Dr. Alfred Spear Manguestan Tea, nga nagabulig sa pag-neutralize sa mat-amat nagaporma nga mangin bato sa imo sini lawas. Hindi ta na pagpanugutan. Isa ka tibag linggyan, no? Adlaw-adlaw. Pwede magamitan halin sa isa katasang mainit nga tubig tubtub sa isa ka litro nga mainit nga tubig. Anami gina sa first cup nga mainit nga tubig, pabilin mo ang tea or ang tea bag sa sulod sang 3-5 minutos antes inom. Kag among pagdugang sang tubig. Okay? Yes, Tita Wilma. Kag, pwede mabakal ang Dr. Alfred Spear Manguestan Tea. Dira man sa mga suki ninyo nga mabuti ka sa inyo tag sa kalugar, kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ada sa tanan nga wakong Chinese drugstore, sa tanan man nga the generics pharmacy, kag ada man sa Consuelo Drug sa Dalan Lozoriaga. Yes, Tita Wilma, 1:53 na. Tawig ko lang na si Lolo Waning, kag Lola Didi, kag Tita Badak sa Barangay Tumina. Din Barangay Tumina. Kag sa Family Espanyola, ha? Halin kay Kayla Jane. Liyog lang ko tamyaw sa Tagaman Sablay, Isabela kay Tita Sana, kag Tito Dario Nazario, sa Nazario family, kag kay Manang Ping Nonoy sa barangay namon diri Family Miliasa sa Ilabo. Juvie Miliasa Cortezo. Sa mga taga Isabela dira mayong hapon na lang dira sa inyo tanan. Ha? Dira man kay Inday Jean Officer. Thank you. Monitoring always Tita Wilma. Greet lang ko Family Espanyola sa Barangay Tuminas, Kayla Jane. Yes. Dira kay Tanini Fe Campanielta. Thank you. Good afternoon, Tane. Tawe, relax, avoid stress. Good day. Salamat. Pamo ka na bala. Kag mayong hapon, Tita Wilma, tamyaw ko sa utod ko sa dumaraw kay Pis sa Ricardo, Diita, kag sa iya mga bata, kag mga hinablos ko. God bless sa imo, Tita Wilma. Teresita Katunina. Ga-monitor kami disang upod ko, Dr. Cherilyn Agosto, halinin na kay Mirna Cabardo. Salamat kag salamat kid. Halong man ka mo. Pakigreet lang da sa Manggilan or Mangilan family sa La Castillana, always naga-monitor sa Action Radio. Thank you. Kag sa inyo man. Tita Wilma, mangkot lang ko, ma-lockdown ko no ang Iloilo Buwas from Taluk, Bago City. Gracialyn Galea, monitor lang ta, pero so far do wala pa man kami sang nabaton nga info, na? Kung ma-lockdown ang Iloilo, ha? Bantay lang ta sa mga updates sa mga public affairs program diri iya sa Action Radio Bacolod. Mayong hapon, liyog lang ko tamyaw sa ako na ika mga bata nga yara sa kabangkalan, halong kamuda. God bless, Tita Wilma. Okay, stand by. Magabasa si Tita Wes ang atong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi,
Kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton sinitag padala sang iya problema na nagapatawag kay Sherlyn. Ginpaagi ni Sherlyn man sa aton sini messenger. Gani ka mo dira pwede man makapadala na. Kag mas mahapos, mas madali, hindi na kamo magasto pa basta may data lang kamo. Na sa nambalan ni Tita Wilma, may data lang kamo sa inyo Facebook account. I-search nyo lang ang personal account ni Tita Wilma. Wilma Antupina Sugaton, dira may send message. Pwede ninyo dira mapadala inyo mga istorya sa kabuhi or problema nga luyag ninyo i-share diri kag pangayuan man sang advice ni Tita Wilma, ha? Okay, kag pwede man kamo dira makapadala sa aton sini greetings. Ang mensahe diri ni Charlene nagasiling. Dear Tita Wilma, kamusta lang sa imo kag maayong hapon sa mga nagapamati sa This Is My Life sa DYEZ Action Radio. Tawga lang ako kay Sherlyn sang Bacolod City. Tita, suguran ko ang akon lipot lang gid nga mensahe natungod sa akon kaugalingon. Pigado kami. 7 kami ka mag-utod, kag daw hindi kami matatapan ni nanay kag ni tatay ko. Ang tatay ko driver sa di pasahero nga jeep. Ang akon istorya, Tita Wilma, ginpaadoptar ako sang akon tatay sa iya kumpare nga may sarang-sarang sa pangabuhi. Tungod sang amon kapigaduhon, hindi na masarangan ni tatay nga suportahan pa ang akon pag-eskwela sa college. Last year, naka-enroll ako, first year, Communication Arts. Kag maduha naman katuig, nga ari ako nag-estar sa akon foster parent. Maayo man sila, mabuot sila sa akon, kag hindi sila dalok. Namian naman ko tani, Tita Wilma, kag daw ginakabig ko naman sila nga ginikanan, gid. Galing ang problema ko. Ginapangaluyagan ako sang iya bata nga lalaki. Nga kun magtulok sa akon kun kaisa, may buot silingon. Pero ginapawalaan ko lang. Ginapawalaan ko lang. O galing, kun gabi, Tita Wilma, nagasulod sa pensar ko. Kag nabatsyagan ko ang kahadlo. Basi balahaw, may indi maayo nga matabo sa akon dari. Amo ina ang problema ko. Hindi ko man masugid sa tatay ko, kag nahuya man ako mag-istorya sa foster parent ko. Ina, Tita Wilma, nga nagsulod sa pensar ko nga isulat sa imo. Ari lang ko nagapamati. Ang nagatahod, Sherlyn. Okay kay Sherlyn, sa imo dira Inday, nagpatawag kay Sherlyn, pero ang iya sini nga FB account, Flower, na ti dalaga gituod, na dalaga gituod. Sa imo, Sherwin, thank you, gid, na mayong hapon lang dira sa imo. Kung ilang taon, tani neto ang sitwasyon mo, hindi lang tani tawi. Kung tinawin neto, maswerte ikaw. Kang mapasalamat ikaw sa imo, naabtan, na? Tungod sa pihak sang kapigaduhon, si tatay, kay hindi ka sarang magpa-eskwela, makon magpito ka mo kabilog nga kabataan. Kami gani plus 2 siyam.
Hindi. Magpito bala ka mo, no? Magpito ka mo kakabataan. Tapos si nanay be plain housewife, di ba? Si tatay mo, driver sa di pasahero ng jeep. Wala naton ginapakanubo ha ang income sa mga drivers, taxi man or di pasahero nga mga salakyan kaysa tuod-tuod lang dalagko pa ni sila sang ginakita sa mga nagabaton sang inadlaw kag bulanan, to be honest, di ba? Kaya kuan lang di nang kinahanglan lang gid nila is kabalo, no? Kabalo mag-budget kag kabalo mag-inat-inat sang ila sinikinitaan baho mga anak. Anyway, katuan tang sitwasyon nimo Inday Sherlyn. Kung palangga ka sang imo foster parent, kag feeling mo bala nga at is ka, komportable ka sa ila puder, siguro wala man ikaw dapat kabalakan. Kag mas nami gid siguro nga dulaon mo man ang katahap sa bata nila nga nagapangaluyag sa imo. Kung nagapangaluyag man lang siya, kag daw ka hindi bala drastic ang iya sini nga mga tinaga ang ginagamit sa imo. Kung mag-istorya ka mo, istorya ko naman sang maayo. Mga suggestion lang na ni Tito Wilma. Hambalon mo siya, ti okay lang sa imo, nga magpangaluyag sa akon, nga ginapa-eskwela ako, sang ginikanan mo, kag okay lang bala sa imo, nga ihambal ko sa ila, nga nagapangaluyag ikaw sa akon. Tanong ko na nung i-reaction. O kung kabalo bala ni sin mama kag si papa mo nga nagapangaluyag ka sa akon, pwede man ina, hindi bala Inday Sherlyn? Yes, ka-importante day wala kaya taguon. Wala ka taguon, kag ti kun ang imo naman amay isugiran mo sini, ang amay kabalo naman tayo sa mga amay, labi nagi ko palangga ang bata nga babayi. Jutay lang ng istorya mo kaisa, bisan ano pa kabuot sa imo amay yung isa, masintak man ang ilang palamatinan mo, di ba? So, kung mahimuan mo pa man lang isang paagi, nga ma-open up mo inang sitwasyon sa foster parents mo, o kung sa mismo bata nila nga lalaki nga nagapabatsyag sang iya sin intensyon sa imo, in a nice way, dear. Pwedeng-pwede ka. Kung wala man lang siya sang ginahimo, nga makabig naton bala, sexual advances sa imo wala mo nga inang daw ginamali siya hani kung wala man lang nothing to worry na kung ginatulok ka man lang okay na kinatahuman siguro sa imo kung nagwapahan siya sa imo kay tituod guro o basi crush siya gid man ikaw hindi mo lang siya pagpakitaan sang hindi nami kundi kinanglan mangin friendly ikaw sa iya istoryahon mo sa maayo nga maayo sa maayo kin. Pero isa lang, dugang ang mahambal ni Tita Wilma, in case gid man, kung makapakita siya sa palatandaan nga may posibilidad nga hindi nami. Inaiya bahala na, sugid kagid sa foster parent sa iya ginikanan. Kay kun ako yung patanawon, wala iya sa malain kung mga luyagin man siya sa imo mo, kay soltero siya, dalaga ikaw, diya? Basta sa husto nga pamaagi. Pangaluyagan ikaw niya, basta sa husto nga pamaagi. Hindi, kailan di siling kay ginapa-eskwela ka sang ginikanan niya, okay lang, no? Hindi naman na. Hindi ina husto. Kag, siguro sa siniman nga tion, I don't know kung nga nagpa-enroll. Why ka ka-mention kung nagpa-enroll ka for this school year? Kay ti, kabalo kita sang atong sitwasyon subong tungod sining COVID-19. Wala ka ka-mention about sa pandemic nga ini. Pero sa nahambal ni naton, kinahanglan mo lang day extra careful. Halong ka lang. Magpangamuyo ka gid sa mahal nga Dios. Kag kung may ara ka gid man sang something nga nabatyagan sa iya, kung crush mo man siya, pakita lang niya nga formal ka, kag ginahalungan mong kaugalingon mo. Ang question lang ni Tita Wilma duwa sa imo sa liwat, no? Hindi ka lang magsinuplada sa iya. Pakita lang siya sang maayo. Kung may chance nga makaistoryahan ka mo, istorya siya sang maayo. Kaya wala sang malain dira. Di ba la? No?
Hulata, sa mga hulata lang ang gusto nga tion, kung naluyag agin man sa akon, kung mabilit siya sila mo na pangaluyag man siya sa imo, hulata lang, makatapos ka kabalo kagin ganaan, pigado kami si tatay ko lang nagatrabaho, nangay na ginikanan mo na gani, nagapa-eskwela sa akon, amo lang man na girl, di ba? Amo lang inang himuon mo siguro, ang maswastyo ni Tita Wilma para iya sa imo nga makabulikin. Halin kay Geneva Cruz, Love Can Wait. On the day that we met, I thought you'd just be a friend. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Bakulong kag negosanon, inyong pamatian. Sa imo mga utod para sa inyo pamilya. Importante gid ina, no? Ang hambalon mo lang siya, makahulat lang na kung naluyag kagin man sa akon kag kung para sa imo bagay ta, ulat ta lang husto nga tion, ha? Di ba Inday Charlene, salamat gid mi Seven Heaven. Thank you gid sa pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag kay Manjo Arnejo, good PM action Tita Wilma, monitor lang kami O si Freya Maureen Martinez, nagasampok gid ang kilay niya kag nagapalamula. Ara na nalawag ta na ka. Good afternoon, Tita Wilma. Nice haircut. Salamat. Namigid mamati sa imo pero kapin pasubong nga gaulan-ulan. Gaulan da sa inyo sa amon gumguom. Kabugnaw kay imo tingog patamyaw kuling si mama ko Titing Valencia kag mga kids ko si Kuya Lance at Kisha kag Zian Matthew. Thanks gid Tito we. Okay, salamat gid sa imo kag sa inyo dara. Good PM dara. Tita Wilma, mayong hapon lang sa taga Sitio Bita. Sakto na. Sitio Bita, Kada City sa Family Legade. Salamat halina kay Inday Annabel Garcia. Sakto, Tita Wilma. Yes. Kay Pilar Angeles Kanha. Salamat gid. Maayong hapon, Tita Wilma. Always gid kami nagapamati diri sa Castiliana. Upod si Nanay Jutay kag mga bata ko si Kenneth Colib kag Kendrick. Sakto na, Kendrick. Tamiyo kuman pamilya Angeles. Okay. Kanha family sa Tabaw. Yes, Tabaw Suarez kag Huaringon. Madamo gini salamat. Na? Kag syempre man kay Godofredo Bulhano. Salamat sa pag-upod kay Tito Wilma kag kay Margie Duran. Tumanse. Yes. Please shout out lang sa family Duran para dahan pandanon silos karon. Yes, ari sa programa ni Tita Wilma. May damogig salamat sa imo, Margie. Kag kay Miss Jane, dira sa may Barangay Sumag, mayong hapon lang dira. Na? Kag kay Nanay Pert Candido. Nagaulan na da kuno sa ila subong.
Ti pasilong kay basi kung mabasa ikaw. Kag kinahanglan ang imo man face, ang imo kuti sa lungan mo man. Gamit ikaw celebrity Kojic soap ha. Para nga labi nga magakinis ka mga puti, kag magahamis ka mga lumo kang imo sa skin, celebrity Kojic soap ang para dira. Kung problema mo imo sinipunggod, mga pinalian sa imo sinipunggod, mga itom-itom sa imo panit, sa imo, especially sa imo siko, magluwas sa pikas-pikas sa imo tuhod, sa imo bukong-bukong sa tiil. Oh yes, hindi ganyan sa imo underarm. At doon dira masuwas dyan, celebrity Kojic soap. Kag nga may kojic acid ini nga pinaka-epektibo kag accepted worldwide. Ha? Sa mga nagaedad-edad na dira, gamit ikaw celebrity Kojic soap kag gina pahugot niyang imo sa skin para looking young ikaw. Ang celebrity Kojic soap pwede man din na mabakal sa mga butika dira sa inyo lugar, sa mga tsindahan. Kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, ara available sa mga butika sa atubang kag kilid sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Diri sa Jax Marketing, nga nahamtang sa idalom sa Action Radio kay Miss Eva Sangco. Okay. Kag, dira sa Binalbagan, ganinang Betty Lau mayong hapon, kag sa barangay Kamingawan, Kabangkalan City, dira sa Pamilya Plaska. Nanay Evelyn, today Juanito Plaska, mayong hapon sa inyo, dira. Aton man pagpangamusta. Sa iban, pag inaton nga mga palangga nga mga tagpalamati, relax. Si Tita Wilma magabalik pa, pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing,
RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history. Flowers, dala na pwede package, ha? I-negotiate nyo lang, ha? Kay Maymay kay Tintin Ara sa Johnny and Christine Flower Stand sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina. Kung halong ka mo sa Bacolod City Public Plaza pagkato sa reclamation area, reclamation area. Pagdalog yung ginto, una nga bangga sa wala. Una nga bangga sa wala, amo na daw Ferrero Street na. Ara dira ang Jan and Christine Flower Stand. Pwede man ninyo mag-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Alas 2:17 in Action Radio Philippine Standard Time. Good PM, Tito Wek, naga-monitor man ko Japon. Balik naman kami sa ECQ. Sige lang kay padayon man ang obra ko sa talamnan. Sila ni Lani Hibyuan, dila sa may tapas kapis. May God bless us all. Mabalik siguro. Pero i-confirm natin si Tito Wilma, why naga-confirm ha? Inaiyahalin sa isa sa nag-text sa aton, dari sa aton text hotline. Mayang hapon, Tita Wilma, tamyaw lang ko da Pontaliano family sa Don Salvador Benedicto, ang kapanamyaw halin kay Inday Langging, sang Lopezina, Murcia. Okay, 4681, madamugin nga salamat. Ari pa gani, hambal niya 7437, para kay Inday Sherlyn, good PM to it. Sherlyn, if we look at it, you're such a lucky one, where in the spite of poverty, living, you have a foster parent who give you a subsistence. Yes, so Sherlyn, if I were you, try to talk to him in a nice way. Don't be afraid. You're both free, yeah. It's natural man na ang ma-attract sa katahong mo. But if you notice that he shows violation, then it's time to open that concern to your foster parent. Try to be friend to him, so that you will, so that you purpose perhaps to sometimes hindi mo guess kung kaisam salagin man ang sala lang mo ma-misinterpret mo ang iya sininga action. May istorya, hindi lang magpadali-dali ang hambal ni 7437. Just be careful. Hindi lang magsaligid, kaya mo na. Tuto Albert sang Kabangkalan, miss man kita, thank you God, no? Thank you God. Halong man ka modera. Okay, let's dos just in na tawi ano naman ang atong sini ma-share sa atong sini mga palanggang mga tagpalamati sa karon nga hapon. Sa nahambal ko na kaina, it's about milk tea. Sa atong sini mga kabataan subong, yahalin sa kabataan sa mga millennials, bisang sa mga dalagko na nga pareho na ito, di ba, milk tea iya ang uso subong mo, ma? Tiyang hambala biniti, let's say, isa ka bala sa mga super hilig, sa mga matamis nga mga ilimnon, paamo ka na, di ba? Matamis nga mga ilimnon pareho sa milk tea. Ti ano tawi karon kon mahilig kami abi sa milk tea. Di na to siya. Nalipatan ko na ito siya, but anyway, okay lang na siya, Tita Wilma, na. Kadamo gid sa nagakahilig dira. Kay nga ang nahambal na ni Tita Wilma, damo flavors. Pwede iyan ni mo nga i-personalize, di ba? Pwede mo nga i-personalize ang milk tea. Kag magluwas man sina sa masiling naton,
luyag lang naton ipahibalo sa inyo nga ang level of sweetness o kung sugar do medyo mataas-taas sa milk tea na. So, ang nanamitan gina sa mga mata ya kung maano nila mo makapili sila kung anong gusto nila mo nga flavor, di ba? Ang ibang gani dera naton nga mga kabataan gusto nila adlaw mainom sa milk tea. Mayo lang sa inyo barangay may ara daga baligya. Nang kisa makadto pa na sila sa mga mall, di ba? So bungya may ara naman nga pwede ka mo maka-order online, i-deliver lang. Yes, di ba Tita Wilma? Hindi kidya, no? Pero sa mga mahilig mag-inom sa milk tea, kabalo bala kamo. Ngang pag-inom sa milk tea, may ara man, hindi nami nga epekto. Tawi, ora naman so. Hindi tuod, share ko man agani sa inyo para mabalaan nyo. Kay nga, tinasiplatan man kag nabasahan ni Tita Wilma mo. Hindi hambal sa isa kay expert. Ano na nga expert tawe? Dentist. ang hambal sa mga dentist. Kinahanglan, kung mag-inom ka mo sa milk tea, hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang. Amo nang hambal nila. Kinalan hinay-hinay sa pag-inom sa milk tea, kag iban pagid nga mga matamis nga mga ilimnon. Kay nga, ang milk tea, damo na siya sugar content nga klase sang ilimnon. Kag kun ang ilimnon, damo sugar content, makaguba na siya sang inyo matahom nga mga ngipon. See? Abi palang tawa ko sang upper kag lower teeth nyo, nan. Gobon niya na. Wala ta ka mo ginapahog. Why man na malain nami man nang gainom pero karon lang, pamati lang. Hindi lang milk tea. Kabati ka mo? Inaiya sabahin sa milk tea kung adlaw-adlaw kasi iban gani tag 2 times a day na 3 times, di ba? Pero hindi lang milk tea ang ginakabig nga sugary nga klase sang ilimnon. Kay nga ang soft drinks amo man, di ba? So paathag sang grupo sa mga dentist, may component ang kalamay nga ara sa milk tea nga nagapaguba sang inyong mga ngipon, nagakapudpud. Nagaproduce ang acids ang mga ina, kag nagaamat-amat iya buho sang inyong ngipon. Or let's say, masiling naton, amat-amat nga ginaguba ang enamel sa inyo sini ngipon. Ti kung magubang enamel sa ngipon ta, gabok na di ba na? Gani para makalikaw nga maguba ang atong ang inyo mga ngipon, pwede kita makapangita iya alternative nga ilimnon. Ara naman sa tawe. Para hindi, kung ako lang hindi man sila nga dulaon tang milk tea. Pwede ka mo makainom milk tea once a day or every other day or 4 times a week. Okay na siya. Hindi lang gid nga sobra-sobra. Wag ka nga, hindi man lang milk tea makapaguba mo, di ba? Iban pag nga mga matamis nga mga ilimnon. Okay. Or if not, pwede ang iced coffee. I-alternate nyo sila. Iced coffee or milk tea nga wala sugar. Pwede bala na kakinanglan naman ganing sugar. Gani ta Wilma, pero not super damo na. Pwede man kita makainom sang water-infused drink para nga magapabilin nga hydrated kita. Dumduman nyo ang gin-share natin before nga ang mga infused drinks nga ina, Ina mga lemon, nga may cucumber, di ba? Lemongrass, nga may butangan sang something. Yung mga manamit man kag healthy. Pero wala natin ginarekomendar nga dulaon natin sa aton diet ang sugar. Kaya importante na gahatag na sa aton energy, di ba? Ang kinahanglan lang ginaton himuon is buhin-buhinan ang pag-consume naton sini everyday. Kay hambal sa mga experts, sa ila pagtuon. Para sa mga kababaihan, kinahanglan maka-consume lang kamo everyday sang 60 spoon o kun anom kakutsarita sang kalamay adlaw-adlaw. Pero sa mga kalalakinan, kinahanglan sa sulod sang isa ka adlaw, siyam lang, ka kutsarita o kon teaspoon ang makonsume dapat sang aton sinilawas.
kag hindi malandara naton makuha ang sugar, di ba? Ang sugar makuha naton sa aton mga ginakaon adlaw-adlaw. Bisan sa kanon, may ara bala kanon nga ang sugar content niya is very high. Te amakin nyo na, no? Buhin-buhinan tala na. Kag para mabuhinan ang paandam sa pagkaguba sa ngipon, especially ng aton mga kabataan, dari ang akong target mo, no? Ang mga kabataan, para malikawan, kag mabuhin-buhinan ang ang risgo nga makaangko nga pagkaguba sa ilang ngipon dapat magsipilyo gid. Nagsido si Tita We. Dapat magsipilyo 2 or 3 times a day. Kag sundon ang husto nga pamaagi sa pagsipilyo. Amo na yung advice sa mga dentist. Sundon gid ang pamaagi sa pagsipilyo. Hindi kayong iban mag-toothbrush, di ba? May sideward mo. Pero actually, ang husto nga pamaagi sa pagsipilyo is up and down lang, di ba? Up and down. Pero paagyan man di ba? Up and down, hindi lang sa gwa, kundi hasta man sa sulod. Yes, kag ang gums pagid naton. Gets nyo, mga kabataan? Yes, especially sa ating mga millennials. Tita We, ambot sa imo daya. Ay ambot. Bisan adlaw-adlaw ka nga mag-crave sa milk tea, kung amo man ang matabo sa imo mga ngipon, ti ano ka na lang, budlay balakon, guba imong ngipon, no? May na lang kami, kag among ngipon kumplito pa babaw idalom. Ti kanami na ma-enjoy mo yung pagkaon. Pero sa mga kabataan, sa mga teenagers naton subong, sa mga millennials naton, hindi nga siling gina-discourage ka mo ni Tita We, nga hindi ka mo mag-inom sang milk tea. Kay ti amo na yung trending subong, amo gina yung pinakamanami subong. Hagan-hagan lang na. Tuloy-talagsa lang. Or butang ta once a day or every other day, okay na. Importante, kaya hindi man wala mag-inom mo. Importante, makontrol mo lang na ang imo kaugalingon. Kag, syempre, maproteksyonan mo, kag halungan mo ang oral hygiene mo para nami ang ngipon mo. Okay? So, hoping, nga ito naman tips nga gin-share sa inyo subong iya nga hapon, makabuligid. Especially sa ito mga kabataan. Mga kabataan mahilig sa milk tea. Sa mga millennials naton, imbis nga gwapo ka, gubang imong ngipon, pustiso ka na. Awful still. Tita We, damo naman subong. Kung may kwarta, wala problema. Di ba? Alas 2:28 Action Radio Philippine Standard Time. Ay, galianay, dali lang gin. Kung needs ninyo ang loan, kwarta, kinahanglan, tungod ti. Sa mga problema, karon nga nagaguluwa sa itong papangabuhi, kag adlaw-adlaw man, nga pag sinalayo, kinahanglan ninyo, let's say, real estate loan, SSS, JSIS loan, car loan, truck loan, o kung naman klase ng loan, motorcycle loan, or salary loan. Kung pwede, kung may gusto pagi ka mo kung anong klase ng loan, inquire lang ka mo sa Golden Sun Finance Corporation. Basta kompleto lang ang mga requirements ng ila kinahanglanon, madasig ang pag-process kag pag-approve. Dami pang ila sineserbisyo. Pwede ka mo magka-contact sa ila sa landline, deriya sa Ciudad San Bacolod, 4348788, kag 7076730. Kung gusto ninyo magbisita naman sa ila office, ara lang sa LN Agustin Drive and Lopezina Streets, Bacolod City. Outside Bacolod, may mga branches sila sa mga kasyudaran. Ara available sa may Victoria City, Silay City, Kabangkalan City, kag Bago City. May ara man sa may Dumaguete City. Yes, Albert Salcedo, good afternoon. Check attendance lang. Watching here from Isabel. Karkar Manay, salamat man. Okay, love Alimon Besas. Hello, Manila, keep safe. Thank you, dear. No, kamuman halong. Love you man. Jojo Amoloria. Hi, Tito We, good afternoon, keep safe. Alas 12:30 Action Radio Philippine Standard Time. Bantayan ang pagbasa natin sa tag sa zodiac sign para sa aton horoscope pagkatapos sa aton commercial break. Cellphone Plus Gold. Si Mercy, harap po nga Moranas. Nagpa-check up ko, gintagaan ko bulo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha... 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita Wilmang, ito na DTX 500 capsule para naman inaya sa complete management sa ngayon sa niliver kung sa ngayon man atay. Kinahanglan gid. Kay nga ang DTX 500 capsule may detoxifying compound ini. Amo ang nagatinlo sa aton atay. Kay para naman na pangontra sa liver inflammation, syempre ang DTX 500 capsule may active ingredients kag phytochemicals. Gani kinahanglan may protection adlaw-adlaw para siya maging fit, maging healthy kag maging active. Syempre kita man mismo maging active kag maging energetic. Okay? Yes, Tita Wilma, itong sa ni DTX 500 capsule, pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod, pero pwede kita makabakal online. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. And you come to me on a summer. Okay, salamat gid. Veronica Santillan Manukan. Adi kami gapahuway-huway, gapamati sa imo, Tita Wilma. Amelia Vilvar, salamat man. Kag kay Abet Magalona, live kami sa imo, Tita. Salamat gid. Tamyaw lang ko sa ilanan ay Norma, kag Tatay Felipe Sumagaysay sa barangay na Tola Casiliana. Diba Sumagaysay, salamat man. Kag kay Rosemary Cordero Padeos.
Ronilo Oñate, salamat. Dira sa may Barangay 1 Isabela. O, sa mga palangga natong dira sa Barangay Isabela, mayong hapon sa inyo tanan. Halin sa Isabela Public Market. Pagkanto dira sa ilananday Mami Diana Consolacion, kag Daddy Boy, Mami Pilar, Nanay Day. Sa inyo tanan. Okay? Horoscope na tatawi, sa itong sa ni horoscope, bantay na yung tag sa zodiac sign. Sa mga nag-celebrate sa ila sini birthday today, mga Cancer na sila. Dayho na lang sa itong sini mga mag-asawa nga nagasaulog sa ila sini wedding anniversary. Happy wedding anniversary. Good health ang atong sini wish sa inyo tanan. Kag more blessings man sa inyo. Sa mga mag-asawa, syempre, kabay pa nga, mas pagin nga mga bako ng inyong relasyon bilang mag-asawa. Tawe, ang horoscope sang Cancer, ini sila mga natao Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer, hibaluon mo gid. Nga, sorry. Kabalo ka nga husto kagali, ma? Ano man tawi man. Kabalo ka gid nga husto ikaw karon nga adlaw. Pero, mas nga makapaayo, nga hindi ka na lang abi ang magpasilabot na sa iban. Kung ano man ang ila desisyon, ila na lang na iya. Kung pamangkuton ka, amo paghatag mo sa imo opinyon. Pero kung wala man, hipos ka na lang. Pahanuguti nga sila mismo amo magadesisyon para sa ilang kaugalingon. Ang imo kaugalingon nga problema among atubanga. Kag abi mo, may kasulbaran ina kung tagaan mo man atensyon. Kag may positibo ikaw nga resulta kung umpisahan mo man gilayon ang pagpangita solusyon sa imo personal problem. Mga masuwati mo nga numero 4, 14, 19, 21, kag 39. Lucky color, fuchsia. Sa mga Leo naman, mga natao Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo. Kondisyon si Leo subong adlaw ho, pagsik pa siya ho na kagpreparado si Leo sa pagatubang sa kun anuman karon nga adlaw. Halong ka lang sa abyan mo mga traidor sa imo. Mga maswati mo man nga numero 1, 9, 12, 28, kag 35. Your lucky color is cream. Sa mga Virgo naman, mga Virgo na tao Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo ang matutuod nga abyan sa kahamungayaan kag sa kapiuton sang kabuhi nagaunungay. In sickness and in health kuno na. Kag subong mo ina mapamatud-an kung sino bala ina. Mga maswati mo nga numero 8, 16, 25, 19, kag 30, lucky color dollar green. Sa mga libre naman, sa mga libre na tao, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Yes, Libra, hindi ka magdali, Hinay-hinay lang. Hulat ang husto nga oras kag kahigayunan sa gusto mo matabo sa life mo karon nga adlaw. Ang kinahanglan mo lang kapisan kag pagpaninguha. Padayuna ina. Ang imo man mga maswati nga numero 3, 10, 12, 14, kag 31. Light green is your lucky color. Kag kanto naman kita sa zodiac sign nga Scorpio. Sa mga Scorpio, natawo Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio. Ang aton puluyan, ang aton ginatrabahuan, amo nang matagaan mo atensyon karon nga adlaw. Kinanglan mo lang magpakatawhay ka para wala ka sang balatyagon nga masakitan, nga masakit. Hinahinay lang sa paghambala, Scorpio. Okay, mga masuwati mo man nga mga numero 5, 12, 25, 31, kag 37. Lavender is your lucky color. Kag, yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman na tao Nobyembre 3, tubtob Disyembre 21. Kinahanglan Sagittarian, mangin simple ka lang karon nga adlaw. Kag self-control para nga
Wala ka man sang may mahambalan sa mga masakit nga tinaga. Kinanglan mangi natural ka lang, ha? Okay, good for you, Sagittarian. Masuwerte mo nga numero 11, 23, 39, 40, kag 44. Pink is your lucky color. Inaang una iyang nga bahin sa aton man pagbasa sa mga zodiac sign para man sa aton horoscope sa karon nga adlaw Huwebes. Hulyo 2 tuig 2020 pero sa nagapangita iya sang epektibo nga food supplement ang aton Zenizenton Plus Gold. Syempre kung problema nato na mahigko nga dugo, kung mahigkong dugo, maproblema kagid sa imo nga blood pressure, imo blood sugar, imo cholesterol, nga arabla sa dugo involved nan. May ara gid dyan, tawi gusto ko yung epektibo nga food supplement ti ara ganing Zenton Plus Gold kay nga ang Zenton Plus Gold ara gin dugangan sang extracted nga amarguso, mangustin, balunggay, ahos kag spirulina. Tandaan lang nga Zenton Plus Gold mabakal mo ina sa 14 pesos kag 50 centimos gid lamang. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Life Extension. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon,
hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang ining oras ang inadulong sa inyo sa Kalwansang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Alas 2:46, mayong hapon kay Jojo Amoloria. Hi, tita. Tamiya ulit ko sa asawa ko kay Marlene Elibo sa bata ko. Darling, kay Yummy. Kag kay NN. Thanks, Gid. Salamat, Gid. Kag, syempre, kay Abet Magalona, sa tanan nga nagapamati sa Action Radio Tamiyaw lang lihog. Sa mga taga Magalona, Servo Peraren family sang Barangay Panghanukoy, may damo man nga salamat. Okay. Kag kay Concepcion Rodriguez, tawe sa mga taga La Castillana. Ayong hapon lang da. Kay Emmy Esmeralda Dolido, kay Dundon Pilyado Eliken, salamat, monitoring lang. Tita Wilma, kay Muning Pilyado, dira sa La Carlota, thanks, Gid, and God bless, Tito. Okay, kag siyempre ng aton anay Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene. Wala inalamod chemical, wala sa malay nga side effects sa aton lawas. The only oxygen capsule nga naga hatag duging supply sa oxygen para aton ma-meet ang oxygen level requirement nga kinanglanon. Sinikinanglan niya aton mga cells sa lawas may suporta para in kaso por kaso nga maghuyang may ma-rescue sa gilayon para nga malikawan naton ang hindi nami kyan. Nakay basta kulang oxygen lawas ta, balatian kyan. So, hinay-hinay lang, kag kinahanglan lang ginaton ang Dr. Pinoy Squalene Capsule adlaw-adlaw man proteksyon batok sa mga bacteria kag ining virus sa karon nga aton man ginapangatubang. Pwede man naton inamabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar dili man sa amon sa syudad sang Bacolod. Available sa tanan nga Negros Grace Pharmacy, Sincere Drugstore, sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Sa inyo pala magkutano na rin aton Dr. Pinoy Hotline 441-1299. Kag namtang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Okay, sa nabili naman natin nga mga zodiac sign para sa aton horoscope sa karon iyang adlaw. Capricorn na kita, mga Capricorn na tawo Disyembre 22 tubtob Enero 19. Sa mga Capricorn, posible karon nga adlaw manghulam kwarta ang isa mo kaabyan pero dapat mo balibaran kay nga hambal sa imo horoscope Capricorn dugay kaniya antes bayaran. Mga maswati mo nga numero 8, 16, 24, 30 kag 38. Lucky color gray. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Sa mga Aquarius, kamuya basko gid ang pagsalig nyo sa kaugalingon nyo. Kag positibo gid ang dalagan sa inyo pamensaron sa inyo mga ginahimo karon nga adlaw kag sa inyo pagidhimuon sa mga maabot nga adlaw. Kag ara sa husto nga banas para sa kaayuhan. Ikaw, Aquarius. 10, 14, 35, 36, kag 45 mga maswerte mo nga numero. Lucky color blue. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Ikaw naman Pisces, kinahanglan dugang-dugangan mo ang imong pagpaninguha kag pagpangamuyo para makalikaw ikaw sa problema. Kinahanglan mo relax. Magpakatawhay ka. Kag maghalong kagid permi. 4, 14, 19, 24, kag 35. Mga maswerte mga numero. Green is your lucky color. Sa ilo kita sa zodiac sign ni Aries, ang mga Aries naman itaw Marso 21 tubtob Abril 19
9? Yes. Aries, may mag-offer sa imo trabaho pero mas maayo. Tunan mo gid ani sa maayo man. O si sa agin para wala ka sang hinulsulan sa ulihi. Aries, maswerte mo nga mga numero 7, 16, 20, 31 kag 42. Maroon is your lucky color. Sa mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Taurus, ang imo horoscope nagasiling anuman nga hagad sa imo, anuman nga imbitasyon sa imo, dapat mo gid balibaran karon nga adlaw. Likawan mo gid ang pagtinip-tipon-tipon or kasadyahan na tunan mo man sa maayong magkasugtanan kung may aragin man or whatever nga agreement antes ka man magperma. Maswerte mo nga mga numero 5, 15, 24, 30 kag 38. Your lucky color is pink. Kag sa kadapusan nato ni zodiac sign Gemini. Yes, sa mga Gemini ni tao Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Gemini, kinahanglan karon nga adlaw mag-relax ka. Makabulig gina sa imo para manumbalik ang imo energy. Manumbalik ang imo kapagsik. Kag kung ano man ang bisyo mo, may bisyo nga maayo, may ara bisyo nga hindi maayo, tiyang hindi maayo dulain na. Ha? Okay, mga maswerte mo man nga mga numero 8, 10, 18, 13 kag 25. Your lucky color is orange. Nabatian na ito. Ang itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para iya sa karon nga adlaw. Kabay nga nag-enjoy man ka mo, iban kumod lang da, iban langong para, pero okay lang na. Kay the spices of the day. Yan sa itong niya panakot lang ina para nga maliton mo na ito ng atong pansar kag balatsagon. Lingaw-lingaw kumbaga, di ba? Yes, and Shara Arante, kamusta lang? Keep safe lang ka mo dera. Salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Relax, magabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang mga ini. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagservisyo.
mensahe Wala sa ginadampiligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan at mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag Balik si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life dira sa may Barangay 7 sa may Purok Tangkong. Mayong hapon lang dira sa Family Baliguas. Sa iya Papa Ismael Baliguas. Halin kay Bebs Navarro Ortalis Baliguas. Salamat kid. Kag syempre nga ito nanay Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen with no sugar. Aman ang kinanglan iyas naton kay nga wala kwani siya nan acidic kag nan caffeine nga klase sang kafe. Nakapangapi ka na healthy ka pa kag coffee reinvented and coffee for your health. Kay Erwin Gonzalez dira sa mga kaupdanan ninyo dira pangapikapi na kita. Okay, ang atong ni Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen nga nagapa-alerto man sa nagainom sini. Makahatag pakalipay kay nga ginapa-improve niyang imumudo kag nagahatag sa imo sang kalipay kay nagaaktibo ka mo, di ba? Naga-energetic ikaw. Kag isa sa pinakamaayo iya nga pamaagi para mapakigbatuan mo ang ginitawag depresyon. Kag dumdumon mo gid having a cup of coffee 2 times a day will keep depressions away. Okay, gina siya. Kaya ang nami, pagid ka, wala ni siya ya sugar. Halal certified. Kaya recommended ini siya, gina-recommend ini siya sa mga Muslim brothers naton. Kay makasigurado gid ikaw nga ining 100% natural kag 100% organic. Yes, Tita Wilma. Pero sa siniman nga hapon, sinahambal man na yan ni Tita Wilma. Antes man ako magpaalam, ang ito na Horacio Emperata, ito yung pagpangamuyo, ba ito kaya sa coronavirus or COVID-19. Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo
sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sa tanan, kag sa pagbulit sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, madamugin nga salamat amin, Lord. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, Salamat kag mayong hapon man. Kay Inday Giselle Franco, danay na sila na Coco Franco, and Sir Erwin Gonzalez. Sa pagpangapi dira sa merkado sang Maaw, mayong hapon lang dira sa inyo. Kag yes, kay Inday Lysel ding Lasan Inson. Good afternoon. Thank you for watching. Kay sa pag-upod kay Tita Wilma sa This Is My Life, kamusta man? Keep safe. Salamat gid sa imo miga. Kag kay Tito Robert, kag sa Bagos man nga pamilya sa mga taga-barangay sa Gasa, dira sa Bagos City. Kag antes man si Tita Wilma magpaalam sa sininga hapon ng eton sa ni Bible verse for today. Halin sa Philippians chapter 2, verse 11. It says, "And every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father." May damo gini salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati kag salamat man sa akon mga partners sa technical control, Action Henry Pulgar, upod man si Action JM Baikin. Sa ngalan sa amon station manager Action Nona Di Mala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong. Si Tita Wilma nagapaalam sa liwat, salamat. Standby sa mitahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon